Sa number 6, Bacolod City Elections Officer nagpaathag nga ang mga nagpa-register sa University of St. Lasal, Bacolod ang mga taga Bacolod. Ang mga nagpa-transfer naman sang ilang voters registration kalabanan gikan sa o nagpinauli sa syudad bangod sang pandemic. Samtang nagreklamo naman ang isa ka nagparehistro nga ginsakit sang isa man ka nagparehistro. May report si Nico Delfin. Sir, wala mo na lang tanigin obra, sir, kay kasakit-sakit man bidaan, sir, sa pagulad sa linya, sir. Tapos, tatlo ka adlaw nga nagpulaw bugtaw ang 20 anyos nga si Ethan James Sarmiento sang Barangay Mansilingan sa Bacolod antes niya natapos ang pagparehistro sa COMELEC Voters Registration sa USLS ang Huwebes. Ang masubo kay nagpauli siya nga nagamanuo lang na tuong nga kamot matapos nga ginlungi sing isa ka lalaki samtang silang nagadas o kanay sa pila sa gwa sang USLS Coliseum. sa lalaki na naglugi sa akon sa linya, sir, wala mo na lang tanigin obra, sir, kay kasakit-sakit man bidaan, sir, sa pagulad sa linya, sir. Tapos, mangagaw ka lang dahil sang linya, tapos kaputon mong kamot ko, kag lugion mo pa. Sala na, sir. Sa mga nagpa-register, kag nagalinya, be responsible na lang kita. Kag, hindi lang ta mag-agaway sang pwesto, tiniklodanay, kag ano-ano pa da kay kita ya be patient lang ta. Nalagyo ang wala makilala nga persona. Suno kay Attorney Catherina Trino Canya, Election Officer sang COMELEC Bacolod, ang masamea kinagamo sa last days ang voters registration ang isa sa ilaluyag kung tani mapaiway. Amo nga sa paghatag man sang extension sa schedule sang voters registration, nagalaom siya nga temprano pa nga magpadulong sa mga registration sites ang mga voter applicants. Nagsulat ng COMELEC sa pamunuan sa USLS agad nga mapadayon dito ang voters registration sumugod Oktubre 11 tubtob 30. 8 o'clock until 5 o'clock in the afternoon lang, hindi na kita 7. So hindi kita ma-expect nga ang aton nga Lasal nga 500, hindi na kita makakater na 500 because nga ang aton nga registration is until 5 lang. So siguro ara kita sa 300 lang. Naga-coordinate kita sa police naton, sa aton nga city, sa task force disiplina and sa city legal naton para nga ma-help bala ang makontrol ang aton nga crowd. But when it comes na inside the Coliseum, orderly gid ya. Ginsiling man ni Kanya nga kung basehan ang ila record, kadaman sa 2,000 ka mga nagparehistro sa 3-day registration sa USLS ang taga Bacolod. Ang masobra sa 400 nga nag-transfer sing ila registration sa Bacolod, mga yadtong nagpinauli sa syudad sang nagsugod ang pandemic sang 2020. Dugang diri ang pila pa ka mga botante halin sa out of town nga luyag man magsaylo agud makaboto sa Bacolod. Ang 455 na, it doesn't mean nga tanan na sila is from within the province no nga Negros Occidental lang. Hamba ko iban sila dira halin pa sa ibang nga lugar sa Manila, sa Cebu, sa Samar. So scattered na siya nga mga mga application for transfer na siya. Nagapati man si Kanya nga hindi ang ginapatuman nga voters registration ang rason nga nagsakang COVID-19 cases sa syudad. I don't think kung inaila na iya ma-prove, sila na iya ma-prove nga halin gid man sa aton nga registration because sila man ang naga-conduct sang contact tracing naton kay wala man niya sa aton. Taliwas ini sa nangin pahayag sa pamunuan sa Bacolod Emergency Operation Center nga isa ka super spreader event ang registration nga ginadag sa sang tawo kag isa ini sa mga rason nga nagdamo ang COVID cases sa Bacolod. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.